Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Bayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatan-on radio programa. Diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod mga kaaksyon. And karon nga adlaw Domingo, Oktubre 4, 2020, and welcome na sa inyong sining palatuntunan. Baga-op na kita tutob alas 12 karon nga udto mga kaaksyon. Kag subong another episode naman sa aton sining pagpangalagad tingog sang mga pamatan-on radio programa. Programa para sa mga pamatan-on nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag para man naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Ako ang inyong radio host, Aksyon Day Salazar. Hindi na padugayon pa mga kaaksyon, no? Aton na kilalahon ang aton sining bisita, another SK chairperson diri sa may Negros Occidental. Last time, nakaupod nato ng SK chair sa Barangay Luna, Cadiz City, Negros Occidental. Pero this time, magabiyahe kita anay padulong sa may Barangay Robles, Banwasang, La Castellana, Negros Occidental para hibaloon ang mga inisyatibo nga ginapatigayon sang Youth Council sang Barangay Robles dira sa may Banwasang, La Castellana. And para mahibaloan man ang mga programs and updates, no, dira sa area sang Barangay Robles. So good morning lang dira sa mga avid listeners sang Aksyon Radio sa mga taga Banwasang, La Castellana, ilabi na dira sa may Barangay Robles. This time, aton makaupod via virtual interview live subong Sunday morning
si SK Chairwoman Christine Tel Geolige, ang SK Chair sang Barangay Robles sa Banwasang La Castellana. SK, good morning. Salamat gid sa pag-respond positively sa among sining invitation. Introduce yourself, SK, mayong aga. So, mayong aga, Actiondale. Ako gali si Christine Teliege, no? SK Chairperson diri sa Barangay Robles, La Castellana. SK, nag-feedback ang imo sining monitor basi pwede mapahina-hinayan para loud and clear ang aton sining conversation karon nga Domingo sa aga. Okay. Okay, sige, salamat. So first question, SK, kamusta dira ang COVID-19 situation sa may Barangay Robles, Banwasang La Castellana? Go ahead. So, sa subong, no, base sa ako nakuha nga data sa amon nga Rural Health Unit, as of September 30, Actiondale, may ara 7 ka-recovered na COVID patients sa barangay. Tapos may isa ka positive man nga locally stranded individual. So, may ara man local cases na diri sa Barangay Robles, apang ginahimo man sang tanan sang barangay kag sang LGU sang La Castellana nga matapna kag somehow malesen ang cases sang COVID diri sa Banwa sang La Castellana. So far, SK, ano na mga program nga gin-conduct sang SK Council with regards sa campaign naton against sining COVID-19 pandemic? So, balisang nagsugod ang lockdown sa aton probinsya sang March. Kaupod man sang barangay council naton diri sa Barangay Robles, ang SK naghimo kami sa mga programa nga kundiin sa amon ginagmay nga paagi ma-address ang aton problema nga ginaatubang amon ning pandemya nga COVID-19. So, sa ato nga time nga nag-lockdown kita, ang una namon ginhimo, nag-prepare kami sang hygiene kit. So, ang hygiene kits ni nagaunod ni siya sang face mask, alcohol, vitamins, infographic materials, nga gin-translate sa Ilonggo kay para kung mabasahan sang paho, mas maintindihan gid. Kag inigin panagtag naton una sa amon nga mga frontliners diri sa Barangay Robles, no? Kag sang may mga subra, damo pa kami subra, ginpanghatag man namon sa mga tricycad kag tricycle driver diri. So amo nang una namon nga ginhimo, no, kaya baga nila prevention is better than cure. Kaupod man sa mga programa sang amon barangay, nang hatag man kami kag nag-counterpart kami sang food packs nga ginpanghatag sang pag-ECQ diri sa amon. So, upod man kami sang pagpanagtag sa amon na assign nga zona, kag thankful man kami nga may mga private individuals nga nagsuporta sa amon, given the limited budget that we have, pero paagi sa SK, naghatag sila sang ilang nga mga donasyon. So, may ara ko abyan nga taga La Castellana pero nagaubra sa gwa nagpadala sa kwarta ang ginhimo to namon that time kay gutom man ang mga tao mong so every small help counts gidya na makal kami sang banyera sang isda ginpanagtag namon sa mga tao para at least may sudan man sila. So this pandemic, no, ginpa-realize ni sa aton that this is a collaborative effort nga tanan kita may ara tagsa-tagsa ka role kag responsibilidad gid nga mahimo paaras para sa aton nga community, sa aton nga barangay. It's good nga SK Council naton dira sa area sa Barangay Robles, nagabaka-baka man na trabaho kag himo man sa mga efforts kag tikang kag inisyatibo para makabulig karon nga may ginapangatubang kita nga COVID-19 pandemic. Before SK nga wala pa sang may ginaatubang sining pandemya, may mga program of works na namo ang mga SK gina-vision na naton kung anong matabo by year 2020 to 2021. Naapektuhan for sure ang inyong sining mga programs nga supposedly i-implement kung wala sining COVID-19 pandemic. Yes, actually, Actiondale, sang sugod pa lang gid sang termino namon, natapos na namon ang amon comprehensive barangay development youth program nga kung diin amon ni ang mga programa nga mandato under sa Republic Act
10742 or SK Reform Law. Kasi hindi lang niya bilang SK, given niya gingaan, kita sang tsansa nga i-represent naman ang youth, hindi lang niya kung anong mapinsaran ta amo na dayon. It needs to have a consultative man nga mabalaan man kung ano mga kinanglanon sa mga pamatan-on. So sini nga 2020 gid kadamo gid kami tani kumbaga programa nga ginpreparar para sa mga pamatan-on galing kay tungod nga sa COVID kadamo man limitations kag hindi man namon gusto nga maiput at risk man ang health sa mga pamatan-on sa amon mga barangay. Pero napatigayon man sang nagligad na nga bulan ang Linggo ng Kabataan diri sa Barangay Robles. Amo gining highlight namon since nagpungko kami sa SK mong kay mandato man ni siya sa SK Reform Law na kundiin week-long celebration sa mga activities nga ginhimo para sa mga pamatan-on. So, virtual lang, more on online, and then may ara man kita may man mga pa-contest, no? Nga may nagkalain-lain man nga premyo para sa mga youth diri sa Barangay Robles. SK, before ang guest din namon, SK Chair sa Barangay Luna, naka-mention to siya nga separate ng budget sang SK sa Barangay Council dito sa Cadisa. Sa inyong nga case, ano dira ang sitwasyon? Separate naman bala kamo sa council sang barangay? Actually, naka-open na kami sang amon nga bank account and nakapa-bond naman kami. Pero wala pa na-transfer yung fund tungod nga na-delay lang mismo kayo nag-isik yung sa Bacolod. Bala. So wala na process. Pero nakakuha na kami sang amon nga check for the SK mismo nga nakapangalan sa chairperson kag sa treasurer na process na namon tanan. So probably by this month of October and matapos na gid nga ma-fully separate na kami. Pero wala man kami problema because our barangay council headed by our punong barangay is very supportive sa tanan nga programa sang pamatan-on diri sa Barangay Robles. Okay, that's good, no? Kay wala kamo kabudlayan in kaso nga may ipa-approve kamo nga budget or program or proyekto nga iga-propose para sa kayuhan sang mga youth dira sa Barangay Robles. Yes, Action Dale. Mula na guro nga thankful gid kami diri sa Barangay Robles, kami nga SK Council. Kay amon punong barangay headed by Kapitan Chad Feria kag ang council sila ni Cap Jofred sa Panta nga kung anong i-propose namon kag kung para gid na sa pamatan-on wala gid sila nag-hesitate nga punggan kami kay bilog gid nga full support gid ang hatag nila sa amon. Kag isa na guro nga thankful gid kami no kay wala kami mabudlayan sa pag-implementar namon sa mga programa diri sa barangay. You mentioned earlier, SK Tel, nga nagkanda ka mo sang week-long celebration sang Linggo ng Kabataan. Ano ang difference kay for sure may COVID-19 pandemic before nagakandak man ka mo nire pero actual, physically present ang mga tumalambong, ang mga participants, may kabudlayan bala sa pag-implement virtually sa mga pa-contest or ano ang diferensya before nga wala pa kita sang pandemya nga ginapangatubang? Okay, so ang Linggo ng Kabataan amo gina-look forward sa mga youth sang barangay namon kay week-long celebration nga kung diin gina-involve namon tanan nga mga in-school youth kag out-of-school youth. So may mga different nga program kami like sang last year sang wala pa sang pandemic, there kami youth speaks because we want to make sure nga ang platform namon sa SK na let's do away with pa-basket, paliga, do amo na bilang mindset. There is nothing wrong about it, but there are projects and programs na may substance nga kung diin ma-harness ang mga talento sang pamatan-on. So may padebate kami sa nanligad, tuig may SK hinampang kami. Kung kundiin mga different youth organizations, naglarong Pinoy kami. And then, more to siya on physical and one-on-one, gid nga mga contest. For this year naman because we wanted them to feel nga may Linggo ng Kabataan, in our own way, nag-online contest na lang kami. Like, may ara kami essay writing contest, may ara man kami poster making contest, spoken word poetry contest, kag nag-ara kami online forum. Kung sa una, kung mag-online forum, ginatipon, gina mga youth, so subong, given nga muning sitwasyon ta, nag-online forum na lang kami. So, if I could remember, ang title sa amon nga forum is Back to Basics, Revisiting the Human Rights Revisiting Bill of Rights amid COVID-19 because
we want our youth to be socially aware man sa mga gakalatabo sa ila. Kagkabalo sila kung ano ang ila nga mga rights man para hindi sila it cannot be used against them as well. So amo lang na guro isa ka problem namon action jail no nga sa amon ni nga linggo ng kabataan is because ang signal sang internet diri naton kag hindi man tanan may ara gid access sa internet. So amo na siya pero somehow natawid man natawid man naton ang aton nga contest kay ginpreparahan ta man sa mga premyo ang mga youth nga nag Alas 11:41 Action Radio Philippine Standard Time. Nautod ang aton nga linya kay SK Chair Christine Tel Geolige sang Barangay Robles sa Banwasang La Castellana. And yes, welcome back SK. Kamusta man? Di ba pila ka mo dalaga ni kapurok sa may Barangay Robles? Actually, ang Barangay Robles, dako gid nga purok diri no sa nga barangay sa Barangay Robles. So ini compose kami sang haciendas, sitios kag purok. So medyo dako gid ang amon nga cover kay kami ang poblasyon diri sa La Castellana. So paano naton ma-make sure nga ang mga youth dira naton madulungan or mahatagan sang services ginaisa-isa nyo gid ang mga sitio, mga hacienda or ano dirang setup sa pag-deliver sang basic services? Okay, so ano nagali na to itemize, may ara ang Barangay Robles 16 ka haciendas, 4 ka sitio, kag 38 ka purok. So approximately may ara 5,000 ka household. So ang ginuna namon nga ginhimo para malabot man sa mga youth sa mga nagkalain kay medyo dako gid. Nagpatukod kami sa Barangay Youth Development Council. So, ning Barangay Youth Development Council, composed na siya sa mga SK office, sa mga youth officers sa tagsa-tagsa ka mga puro kag hacienda. Kay tungod we wanted to, kumbaga, reach out halin sa grassroots gid mismo. Kag hindi man kami lang maka-reach out gid kung kami lang ang SK Council, no? So, ginhimo namon ang Barangay Youth Development Council nga sila man mismo ang mga youth officers nga under sa Barangay Youth Development Council namon, sila man ga-reach out pagid sa mga youth sa tagsa-tagsa nila ka mga youth organization. Kamusta man ang ila sila nga participation before kung may mga symposium sa ginakandak daw medyo budlay sa pag-invite sa ilang dapat physically present sila. Karon nga amuning sitwasyon, are they participative man or voluntary di balaga hatag sila sang time para gid lang mag-participate sa mga programs ng SK? Yes, Action Dale, no. Actually, isagid nga thankful man ko especially sang pag-lockdown digton katon sang since March. Sila na yang reach out pag sa SK nga chairman anong mabulig namon. So in their own little way man nga para ano man ang ilang nga mga youth organizations naghimo man sila own initiatives. So may ara nga isa ka youth organization ko dira sa may hacienda Taborda nga kung diin sila yan sila himo sila initiative nga makahimo man sila sang reusable bala nga face mask Action Dale. So gintanga nagngita man sila funds nila and then nagtag sila sa mga tao nila. Kaya man sa kasilingan youth namon sila yung mabantayan nila ang borders ang ila nga before sila makasulod sa village may naga-make sure nga may mga footbath sila nga ang youth initiated ni siya nga mga activities. So sang sinyo amo lang ni guro nga hindi gid kami mabudlayan nga because ang mga officers active gid very passionate. Kag ang ilang nga purpose gid really is mabatyagan man sang youth organization nila nga may SK nga gapamati sa ila. So amo na guro nga isaman nga blessed gid kami kag thankful ko sa tanan nga youth organizations diri sa Barangay Robles because they are very active gid. Alas 11:45 Action Radio Philippine Standard Time. SK Tel, standby kita dila anay, ma-pause kita sa aton sining commercial break and sa aton nga panumbalik luyag namon nga hibaloon ang imo sining opinion kag sentimiento sa pilaman ka mga pressing issues nga involve ang SK diri sa pungsod Pilipinas. Bagabalik ang tingog sang mga pamatan-on radio program pagkatapos gid lamang sini standby.
And happy Sunday mga kaaksyon. Good morning. Kamusta ka mo dira sa inyo sinitag-sa-tagsag ka mga panimalay and kantuan na naton ang comment section sa aton sining Facebook live karon nga Sunday morning. Recognize naton ang pila ka mga kaaksyon nga nagatutok kag naga-monitor karon nga Domingo sang aga. So good morning lang sa tanan nga mga miyembro sang Energy Fans Club, sa mga officers dira halong-halong keep safe. And happy Sunday sa inyo. Good morning kay Sir Leo Talaban. Good morning taga Manghanoy, La Castellana. Keep safe and stay at home, no? Mayroon kita dira pila ka mga listeners, no? Via Facebook Live ang ila sining pamaagi para mangin connected man diri sa aton kag mangin aware sa mga latest local news sa Bacolod kag Negros Occidental. Salawat, good morning dira kay Sir Leo Talaban and sa mga taga Manghanoy, Banwasang, La Castellana. Good morning man kay Josette Magwad de los Reyes nga nagatamiaw diri sa aton sang good morning. Salamat. Si Ma'am Rose Guevara do kanami kit-anon gid ang top fan nga badge ni Ma'am Rose Guevara. Salamat gid amo man si Romel Guevara nga may good no nga comment. And good morning man kay Luanes Nathaniel Del Monte. Morning from La Carlota City. Sige, salamat sa mga kaaksyon namo na kung may pamangkot kamo dira sa aton sining bisita as kay Chair from Barangay Robles, Banwasang La Castellana. Pwede nyo gid nga ma-comment down ang inyo sini nga mga pamangkot no sa aton sining Facebook live. And of course, gina-invite man namon ang mga kaaksyon namon nga mangin kabahin sang Energy Fans Club. Amo ni siyang club nga naga-support sa Action Radio Bacolod, mga avid listeners. So i-search nyo lang Energy Fans Club sa inyo sining Facebook account kag mayara kami sang group chat o kon GC nga ara ang mga members. Salamat gid, happy Sunday and standby aton balikan dugay ang SK Chair sang Barangay Robles, La Castellana. Standby. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo
matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. And aton balikan mga kaaksyon na ang SK Chair isang Barangay Robles sa Banwasang La Castellana si Christine Thel Geo Ligue. Christine, may ask lang ako, ano ang gist sining National Movement of Young Legislators bago ko lang nakita sa inyong sining official Facebook page. Can you tell us about this? Okay, so actually ako, Action Dale, no, membro ako sa Young Southeast Asian Leaders Initiative. So programa ni sang US government man nga kung diin sang una naging exchange scholar ko sa University of Massachusetts. So sa nanigad nga tuig, isa man ako ka-proponent sining SK Unified kay diri ni gin-launch sa Barangay Robles ang upskilled hasta nga naging national na siya nga naging SK Unified. So subong in collaboration sa National Movement for Young Legislators, may ara 100 ka mga SK official nga ginpili sa bilog nga Pilipinas para mangin part sang programa nga ini kag luckily nakasulod ang Barangay Robles La Castellana SK sa isa sa mga participants para sa programa sang NMYL para ni siya sa mga SK officials kaupod man namon ang mga nagkalain-lain nga probinsya diri sa bilog na Pilipinas, so sa diri sa Negros Occidental, kaupo din namon ang mga SK sang Sipalay City. So for La Castellana, sa Barangay Robles lang gini upod din akon nga mga SK officials man. The program will run from October 2020 to March 2021. What are we expecting sa sining program, SK? So sa diri nga program no, base man sa ginsend sa amon sang NMYL, diri ni namon maharness pagidang amon nga role as SK leader sa tagsa-tagsa ka community. Because in promoting the bagong SK naton subong, we should be also engaged in good governance. Nga ga-focus kita sa civic engagement, environmental conservation, nation building. So amo na siya. So damon kami ni nga ma-learn nga kung diin ang mga ma-learn namon iga-apply man ni namon sa tagsa-tagsa namon ka mga community. Never stop learning kumbaga para sa bahin sa mga SK. I see. And kadto kita diri sa aton sining pabangkot earlier after kita nga nag commercial break. Ang pamangkot naton may ara sang statement gagin buyan si Senador Amy Marcos nga kun mahimo itop sang gobyerno ang mga SK para mangin kabahin man sang contact tracing team kay suno sa iya ti mas babad sila sa technology kumbaga SK. Ano direng imo sining opinion, personal opinion? Kaya this is a very personal opinion. Ako in favor gid ako dara, especially magaan taman opportunities ang aton nga mga SK kagawad. As we all know, the DILG is hiring for contact tracers. Kag kami nga SK man mo, willing man kami to help them. And as what Senator Amy Marcos said, not senator. In favor ko da nga maging kabahin ng SK kay not only that no, isa man actually ka dilemma sang mga SK
SK naton nga mga kagawad nga mga appointees is because they are not given allowance or wala sweldo yung mga SK nga kagawad. It's purely voluntary. There are some gahatag man kita allowance, but then again their work is more on voluntary gid. So this would really help them man kung whatever honorarium na giihatag sa ila if ever. And at the same time ma-merge pagid ang mga SK naton nga mabuligan man ang aton nga mga official sa national government, sa local government nga mabuligan pagid contact trace sa mga COVID naton nga cases dire. Pero ikaw as kay may fear ba lang you're one of the frontliners sang barangay, especially nga mag-deliver kamo sang mga serbisyo dira sa inyo sa mga hacienda, sitio, may fear ba lang possibly or wala man natong ginapangayo nga ma-infect man kamo sa COVID-19, especially ang palayag diri sa imo sining mga ginikanan sa sining campaign sa COVID? Actually, there is really fear, no? Kasi kabalo man kita ang COVID, wala din niya pili, yeah. So, fear man para sa akong self, sa akong family, sa constituents ko, sa mga upod ko man obra. But then again, I could always remember, kag amo gining reason nga man gin-involve kong self ko sa public service because may ara man kita ginsinumpaan, kaya mong we have a oath nga ginpanumpaan naton before kita ng SK official. So magani nila service above self. But then again, service above self, pero at the same time, may ara man kita precautionary measures nga maprotektaran taman ang self ta. So muna, as we deliver services man sa mga nagkalain-lain nga sitio, hacienda, kag purok, we also make sure nga ang amon self hindi man kami ma-harm, kaya at the same time, maprotektaran man namon ang amon nga mga pamilya. One last question, SK, ano direng imo sining opinion man sa gin-raise nga idea ni Pampanga 2nd District Representative Mikey Arroyo regarding sa postponement sang 2022 elections, though it was not a official gid nga request niya, though nagwa lang ni sa deliberations sang budget sang COMELEC for 2021. Ano dirang imong opinion? Ako hindi gid ko in favor. I am not in favor that the 2022 election will be postponed for the very reason nga constitutional mandate ina. Kung if their concern is about the COVID pandemic, no, nga ang safety sang mga tao. But then again, ang ina nga concern pwede ta pa na ma-aksyonan sa isa ka tuig. Sa dason tuig before sang 2022 election. Amo na bala. If they're concerned, I'm not sure if they're kung sino man ang nag-push for that one. I'm not sure if their concern is for the safety and for the health risk ng mga botante. But I hope na hindi na siya personal interest. Because a lot of people, generally speaking, no, hindi man tanan nga tao satisfied on how our government works. And I believe, amo na lang ning nabilin nga tsansa sang tao and give others the chance as well na mag-lead man if they really deserve. And that will be the time sa mga pamatan-on, sa tanan nga voters, para maminsar kita. Di nagsala ang amoni. Di paano tani tsaktohon. That's why I'm very hindi gid ko I really disagree nga i-postpone ang hindi ko gusto nga i-postpone ang 2022 nga election. Okay. So for your closing statement, SK, ano pa ang i-expect sa mga youth council dira sa Barangay Robles kag ang pagpasalamat man sa mga tawo nga nagahelp man sa inyo dira sa council? Go ahead. Okay, so salamat, good action Dale, no? So sa tanan nga pamatan-on sa Barangay Robles, ang inyong nga Barangay Robles SK Council kaupod sang Barangay Robles naton nga council headed by Honorable Felix Periachad. Kami nagasuporta gid sa imo kag sa action Dale, no, kami man magapangatag sang bond paper kag printer sa mga eskwelahan base dason semana. Ito diri sa Barangay Robles may ara kami 8 ka school, so may ara 5 ka elementary schools, 2 ka high school kag isa ka senior high, kag isa na private. So because we wanted to promote equal opportunities for all, we will be distributing man bond papers and printers sa mga eskwelahan. So, sana say look forward.
Kag sa naligad na tuig may ara kami sa mga awareness campaign like HIV awareness kag anti-drugs campaign nga gin-attenan man sa aton nga mga youth. So subong nga tuig hindi man kita katipon-tipon gid batingwaan gid sang council nga ang mga pamatan-on maging aware pagid sa mga nagkalain-lain nga social and political issues. Kag nagapasalamat man kami no sa tanan nga amon nga Be Heard members sa amon nga mga barangay kagawad, sa amon kapitan, sa amon nga mga barangay tanod, kag health workers, BHW, nga wala untat ang pag-ubra kag pag-make sure sang safety sang tanan-tanan diri sa barangay Robles. Madamo gid nga salamat kag kami magasuporta gid para sa kamayuhan sang tanan kung ano man da nga programa kag aktibidades. SK Tel, very vocal. Salamat gid sa pag-share sa inyo sa mga plans and programs dira sa area sang Barangay Robles, La Castellana. Halong kamo dira and happy Sunday. Salamat gid Action Dale. Alas 12:02 Action Radio Philippine Standard Time. There you have it mga ka-aksyon. Ka-very vocal sa aton sining bisita si SK Chair Christine Tel Robles or Gio Ligue sang Barangay Robles Banwasang La Castellana. Very commendable man ang ila sining Facebook page. Kay very active sila sining mga program. So i-visit sila ang Barangay Robles sang Guniang Kabataan para pa sa mga additional information and updates man sa mga plans, projects and programs sang SK Council sang Barangay Robles. Wala na kita sang tiyempo mga ka-aksyon. Madamo gid nga salamat sa pag-upod diri sa aton nga pagpangalagad karon nga Sunday morning. Salawat ako ang inyong radio host, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Panyapo na! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,